Aloon ang nagkalain-lain nga mga programa kag benepisyo sang SSS. Updi kami sa Usapang SSS. Sa Usapang SSS. Usapang SSS. Kada Biyernes, las 2:03 ng hapon. Kaupon si Aksyon Wilma Sugaton. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. Usapang SSS. Magpamati na. Okay, mayong hapon sa liwat sa itong mga palangga nga mga tagpalamati sa gihapon ni inyo kubus nga lagad si Tita Wilma Sugaton. Ari kita sa siningat tinion para sa Usapang SSS, no? Usapang SSS una ini nga episode sang programa upod ng Action Radio Bacolod, na kag syempre sa tagsa neton ka episode may ara kita resource person halin mismo sa Social Security System ukon SSS. Nahibaluon naton kung sino ina dugay-dugay, no? But anyway, karon nga adlaw, una nga Biyernes, una nga episode sang Usapang SSS, Enero 13 tuig 2023. Pero syempre, akong gidi pakilalo sa inyong makaupod neton karon nga hapon, amo ang Regional Communications Officer sang SSS or Social Security System, si Miss Cherise Avila. Yes, Miss Cherise, good afternoon. Afternoon, Action Wilma, mayong hapon man sa tanan naton nga SSS members kag pensioners nga nagapalamati sa buong nga hapon. Okay. So, sa siniman nga hapon, may ara kami pila ka mga tupiko nga paghahambalan, no? Kag, syempre sa una nga tupiko para sa pag-umpisa sang programa neton nga Usapang SSS, amo ang kaimportante sang pagkamiyembro sang Social Security System o kun SSS, no? Pero Miss Cherise, nga abala importante gid nga magpamiyembro kita sa SSS, ha? Ano bala ang makuha naton nga kabaylo sina, no? Nga nagabayad kita sang kontribusyon sa Social Security System, kag sino bala ang pwede nga mangin miyembro sang Social Security System. Ina, mga palangga naton nga mga tagpalamati, ina kag iban pagin nga palamangkutanon ang aton paghambalan karon nga hapon. Pero una-una gid, no, nga aton ipamangkot kay Miss Cherise sa sini nga hapon, kung ano gid bala, na ang ginatawag nga Social Security System o kung SSS, kag ano bala ang mandato sini. Okay, Action Williams, ang Social Security System o kung SSS, isa ka government agency nga mandated by law nga maghatag sang social protection sa tanan nga mga empleyado sa private sector kag sa ilang mga beneficiaries, no, especially sa oras ang ilang gapanginanlan sila tungod nga either nagmasakit sila, nagbata, nabalda, or na involuntarily separate sila sa ubra nila, nag-retire na sila, namatay na bino, kag pagpalubong sa ila. So under sa Republic Act 1161 nga ano siya na mandated into law sang September 1957, kumbaga 1957, 65 years na subong ang SSS, no? So senior citizen na gid sila ang SSS naton, pero ara pa kita ya Japon para mag serbisyo sa aton ka mga members. So gin-amend ni siya under sa Republic Act 8282 sang 1997, kag subong Action Wilma ang aton nga current nga Social Security Act of 2018 under sa Republic Act 11199 nga ginpirmahan, no, sang previous naton nga administration. May additional kita nga mga benefits nga ginahatag sa aton nga mga members. So, sino bala, no? Sino bala ang sakop sang SSS? Miss Cherise, may mga classification bala ang mga miyembro sang SSS? Yes, ma'am. So may ara kita duwa, no, ka coverage ang ginatawag naton nga compulsory coverage kag ang voluntary. Sa compulsory coverage amo ni sila ang tanan nga mga private sector nga employees. So mandated by law ang tanan nga mga employers, including ang household employers naton nga i-report ang ilang nga mga empleyado
sa first day pa lang sa ilang nga obra, kag pati ang mga self-employed naton, ang mga professional kag ang ara sa informal sector. So sila ni ang dapat naka-register sila sa SSS kag na-report. Ang voluntary coverage naman naton ni ma'am, amo na sila ang aton nga non-working spouse, ang aton nga overseas Filipino workers, kag ang ginatawag na nabala nga separated nga employees. So usually may ara na siya misnomer sa voluntary coverage nga ginatawag. May iban kita nga members Action Wilms nga nag-apply for SSS kag naga-diretso lang balahulog Oo. kay tiabi nila ng voluntary na sila. Oo. So hindi na siya amo under sa SSS ang ginatawag nga voluntary nga member, amo ni sila ang na-separate na sa employment nga nga gin continue lang bayad ang Okay. ilang So at least contribution. naklaro, Miss Cherise, di ba? Yes, ma'am. Naklaro neton kung anong ginatawag nga voluntary. Okay. Kung ano say naman voluntary coverage, amo na siya? Amo na siya, ma'am. Kag ang gina-cover no sa SSS, Ma'am Williams, dapat wala pa kalabot sa 60 years old. Kag naga-sweldo or naga-income at least 4,000 a month para ma-cover sila sa SSS. Okay, at least bila ina ka klarifikasyon, no? Yes, Sa pila ka bahin kung ano gining SSS, then kag syempre kung ano ang sino ang sakop sini, may ang classification pag sa SSS ang ginitawag. Pero padayunon ta na dugay-dugay. Mabalik si Tita Wilma kag si Miss Cherise pagkatapos man sa pila ka mga commercials. Okay. Padayunon tagal lang anay, dali gid lang, no? Okay, 1:55 Action Radio, Philippine Standard Time. Padayunon ko aning pamangkot kapag usisa kay Miss Cherise, no? Ang natungod sining mga benepisyo bala Miss Cherise, ano bala ang mga benepisyo, ano bala ang mga privileges o kung mga pribilehiyo, no? Nga na-reserve para sa mga miyembro ng SSS. Sige, Action Williams, halos tanan tanong nga benefits nga gina-offer sang SSS, pwede na siya ma-avail sang aton nga mga members except for a few lang gid nga hindi na pwede. So mayara kita 7 benefits sa SSS as of 2019. Amo ni siya ang kung magmasakit ang aton nga member, so mayara na siya daily cash allowance sa ginahatag. May mga requirements na siya, syempre Action Wilma ng may ara dapat 4 days sila nga nagmasakit, either home confinement man or hospitalization, nang pwede na sila ka-avail sang sickness claim naton. May ara man kita maternity nati para lang ginaya sa aton ng mga female members mga nga babae. ma-avail nila. Kag as of 2019 under sa expanded maternity leave law, hindi na limited no ang paghatag naton sa maternity benefits sa aton nga female SSS member. Kung mas kapila sila magbusong, kag may ara lang sila qualifying conditions, pwede gid nila ma-avail ang aton nga maternity benefit. Kag subong Action Wilma na ara na siya sa 105 days nga equivalent sa benefit naton, unlike before nga 60 days 60 kag days. 72 days lang to. Subong niya 105 days na ang makwa. So sa nice to aton hear nga sa mga member. mga manugbata, Yes, mga ma'am. babae, Oo, no? mas dako Malawig-lawig. ang benefit na makuha Okay. nila. Ang isa pa gid no ng Action Wilma, ang disability benefit naton. May ara na siya total permanent disability, nga final claim na siya, may ara man nga partial permanent disability nga pwede ma-avail sa aton nga member as long as may ara sila qualifying requirements. Ang isa pa gid mo ni siyang pinakabag-o ta ma'am no, ang involuntary nga separation sang aton nga member, ang unemployment benefit. So may mga rason na nga dapat wala sala ang aton nga member nga na-separate siya sa employment. So sang way back 2020, damo gito nagsara nga mga businesses diri sa aton tungod sa pandemic. So damo gito siya naka-avail sang unemployment benefit naton. So ang isa pa gid no, amo ni siya usually ang ginapamangkot ang concern sang aton nga mga members, ang aton nga retirement benefit. Okay. So may ara man na siya mga qualifying conditions nga dapat at the time nga nag-file siya, nakatungtong na siya 60 years old, separated from employment, kag na-meet niya na ang 120 nga minimum nga requirements. After sang Namo. retirement, may ara pagid kita sang funeral claim naman, kag ang aton nga death benefit. So ang death benefit is syempre ang beneficiary na ni siya sang aton nga member ang maka-avail sini. So tanan ni sila no, ma'am, ang halos tanan na ni sila ari na ni siya sa aton nga online
sa website ng SSS. Ang pag-process ang ni tanan nga mga pag-apply. benefits, Yes, ang ma'am, pag-apply, oo. ha. So, except lang gid for very few lang gid no nga mga hardcore na gid ba lang nga mga cases, Oo. pwede ni siya ma-avail sa mga members naton by application sa online naton. Okay. So, amo na siyang mga benefits ta, ma'am. Mm-mm. Sa aton nga mga privileges, basta matingala aton nga mga members nga wala tan na mention, Oo. ang salary loan na naton. Na pribilehiyo na na. Oo. Yeah. Hindi na Amo na na siya, benefits, yeah. kundi Yes, ma'am. pribilehiyo sang miyembro sang SSS. Yes, ma'am. Okay. So, amo na siya ang calamity loan nato na ginahatag kag from time to time gahatag kita loan restructuring condonation program which is subong no Action Wilma may ara kita ongoing condonation program sa mga may nabilin pa nga bala nga mga loan balances nila pila na kabulan nila nga wala na bayaran pwede na sila ka-avail online lang na galing ang application nila so may choice na sila nga bayaran nila full amount or pwede sila ka-installment. Okay. Ano naman yung calamity loan assistance package? Amo na siya, ma'am, no, Kabahin ang pa ina siya? pinaka-current ta subong nga Subong. ginahatag ang ang bagbagyo nga Bagbagyo. paeng bala, ma'am. Oo. So ongoing man ni siya Ongoing man subong. oo nga ginabaton tang application Okay. online good for 1 month ni siya nga loan nga ginahatag ta sa member naton nga may 2-year nga term nga bayaran nila kag amo pag gid ni siya, ma'am, ang pinaka isa sa nami nga program sa SSS ang Educational Assistance Loan Program. Dugang. Okay. Oo. So kung ang aton nga member or mag-asawa sila no, both SSS members, kada isa sa ila pwede sila ka apply sa duwa nila ka bata nga under educational loan program. So kung apat ang ilang nga bata, ang duwa sa tatay Pwede. biya, ang duwa sa nanay, pwede na nila ma-applyan. Okay. May ada pagid may mga Yes, dugang ma'am. pagid nga mga may mga Hindi. dugang pagid kita nga mga privileges. Yes, ma'am. Hindi ni siya amo na kanon pero may ara kita nga ginahatag nga house repair an improvement loan program. Wala ka interesante Oo. ha. May ara, pwede na siya applyan sa SSS branches naton. Kag may ara pagid kita sa Business and Social Development Facility, mga pautang naman sa mga employer members naton no para sa ilang negosyo kag ang Asenso program naton or access to small enterprises to sound lending opportunities. Pwede din siya ma-elaborate due time mysteries ang Asenso program parang maintindihan man nila. Actually, ma'am, no, ang ari nga program ng sa makatuon lang sa aton nga member Naton sina, sa, no? oo, Bantayan sa na SSS nila, branches, no? oo, O, para parang madiscuss ina, Mas-discuss, mahatagan oo. na klarifikasyon sa ila, nga mangin matag sa ila. Kaya basi maka-interest man bala sila bilang Yes, miyembro sa ma'am. SSS. Okay. Kag amo pag yung isa pag ginaton nga program no sa mga retired na naton nga mga members ang pension loan program naton. So usually before Action Wilma basta gan may final claim na para sa retirement wala na kita na iban nga ginahatag nga mga benefits or program sa aton nga mga retired pensioners. Subong niya tungod na kita man sa management naton kung kinahanglan ang aton nga mga pensioners ang financial balang nga cash nila nga kinahanglan amo ni gin-offer naton ang pension loan program. So for very small lang gid no nga minimal nga interest pwede ka loan ang aton nga mga pensioners pero sa retired lang ya nga mga pensioners ang SSS ang maka-avail ni. So ga-range ni siya, ma'am, ang amount niya depende kung pila ang ilang nga monthly nga pension i-times na nila by 3 months, 6 months, 9 months, kag 12 months. Pero with So, interest na. with interest, minimal lang siya, ma'am. Minimal lang siya. Kag ang pinaka-maximum ni nga ma-loan sang aton nga pensioner is 200,000 depende sa iya nga monthly pension. Kag payable in 3 months to 2 years or 24 months. Pero ang pag-process naman sinigyapon online man ang gihapon. pag-process ni pwede ni siya online sa aton nga mga pensioners. Pwede gihapon. So, sa liwat, no, munuhon talang liwat mysteries, Yes, no, para nga mangin klaro sa ila kung ano gid ang mga benepisyo, ang mga pribilehiyo nga na-reserve para sa mga miyembro sang SSS pareho naton. Sa liwat, na. Mga benepisyo sa SSS, syempre una itong sickness, di ba Yes, la? Benepisyo kung ikaw magmasakit, benepisyo kung ikaw ang magbata, ini para lang ni sa mga kababainhan, Yes, ma'am. na? Kag may ara man disability, ti ko mabalda ka, syempre, no? May ara man nga
total, ano May ara total disability. Oo. May ara man total, may ara man nga ang isa sa nakaklase Partial, permanent disability. kaga. Yes, amo na siya nga correct term dira. Kag ang ginatawag naman nga benepisyo sa mga involuntary ang Na-separate sila. unseparated, Sa none. unemployment benefit. Yes. Kag ang retirement na namuno Yes, man ma'am. ni Miss Charis. Kag syempre, ang nahanungod naman sa funeral na namunuhan man ina. Kag benefits naman kung mapatay Ang member. ang Oo. member Ang na death benefit. na-mention niya ina. Kag syempre ina mga benepisyo lang ina sa mga miyembro sang SSS. So when it comes naman sa mga pribilehiyo na pwede ikaw maka-salary loan. O may ara man nga loan restructuring, ti kung napabayaan mo, may condonation Oo. program Oo. ang So, may SSS. ongoing kita Oo, sa- makabuligid, no? Yes, So hindi sa may mga naka-pending nga loan sa SSS, pulo pa mensan na kamo. Okay, may ara man calamity loan assistance package, may ara man educational assistance loan program sa wala pa nakahibalo. Ang nami pagid gali Miss Cherise diri nga namunuhan mo bala Yes, nga kung mag-asawa gid ka mo, let's say may apat ka mo kakabataan, imagine, no, pwede sa asawa, duwa, pwede sa banay, duwa, Duwa man, no, apat maka-eskwela agree. for sure, ang Yes, kabataan until college, kay makatapos sila pag-eskwela. Kag tapos, ara pag ang house repair, amo na house repair improvement loan program, ti kung mga plano kamo dang inyo balay dudugay na nga daw wala mapainop ti kon may ara siguro ya clean Yes, title, no, usually do amo nang nahibaluan tagamay, pwede gid kamo Yes, maka-avail sining house repair improvement loan program sang SSS. Kag hibaluon tani sa mga maabot naman nga mga episode ang natungod sa Asenso program nga ini. Kay for sure kadamo sa mga kauturan naton nga nagapangita pagid ya sang dugang nga palangitan-an nga maka-income sila dugang, na di ba la Miss Cherise? Yes, ma'am. Kag ang SSS pension loan program na ti ina nga mga benepisyo kag pribilehiyo aton lang ma-enjoy sa Social Security Kung member System. ka, ma'am, sang SSS. Kinahanglan magpamiyembro ikaw kung hindi pa ikaw miyembro. Sa mga nag-untat, tinguhaan gid nga mapadayon Yes. naton ang kontribusyon kay ina makabuligid sa aton. Okay, mabalik kami ni Miss Cherise Avila dugay-dugay pagkatapos man sang pila ka mga commercials. This time check is brought to you by... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless.
Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Tapos mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na nga ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silporte ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluya. Okay, action at the Philippine Standard Time, alas 2:11. Sa liwat balik ang usapang SSS upod sa inyo kubus nga lagad Tita Wilma Sugaton. And of course, upod ko sa gihapon ng atong sa Regional Communications Officer si Miss Cherise Avila. Kaya siyempre sa inyo mga palangga natin nga mga tagpalamati inyo na batian kay ina sa unang nga bahin sang amon sini pagtalakay kung ano gid bala ang buot silingon sang SSS or Social Security System. Ano ang mandato sini, di bala? Kag sanday sino ang sakop sining SSS kag aton manahibaluan nga may ara gali duwa ka classification ang mga miyembro sang SSS na mga miyembro kag aton manahibaluan kung ano ang mga benepisyo, ano ang mga pribilehiyo nga na-reserve para sa mga miyembro sang SSS. Dala na kita dira, ikaw ya, miyembro ka, ay maghulag ka na samtang hindi pa ulihi ang tanan pa mo na bala. Well, anyway, nabalikan ko na si Miss Cherise. Sa liwat Miss Cherise, padayunon ta naman ang aton sining pagtalakay sa pila iya ka mga topiko naman karon nga hapon. Kag syempre, padayunon ta to, no, magluwas sa benepisyo kag pribilehiyo para sa mga miyembro kadtuan naman naton ining ginatawag balang contribution sa SSS o pila ang minimum man, pila ang maximum nga mahulog sa SSS man. So, Tita Wim, subong January 2023, no, ang effectivity naton, nagpasaka kita sang rate sang aton nga contribution. Official na na? Yes, ma'am. By 1 percentage point. Sige, go ahead. So, I think sa iban to siya nga ahensya, ma'am, no, ang daw na Oo, suspend nga ang ning ilang pahulo. increase. Sa SSS yan, dayon kit kita 1% nga increase. So, from 13%, naging 14% na subong. So, ang minimum ta subong, ara na siya sa 4,000 nga bracket. Ano ni siya ang iya ning equivalent
nga monthly contribution premium is 560 pesos. Sa mga voluntary, plus 10 pesos para sa mga self-employed kag sa employed naton nga members. So, ang ini nga increase galing ya Tita Wilms, ang iya ni siya ya i-shoulder sang employer kung employed ang aton nga Kung SS employed member. ang Oo. miyembro. Okay. So, ang previously nga 8.5% nga ginabayaran sang employer nga share, subong naging 9.5% na siya. Okay. Plus ang 4.5% sang iya nga empleyado. Okay. So amo na siya nga naging 14% siya. Sa ang aton ang maximum na nga MSC nahimo na siya 30,000 from including na ni siya ma'am ang aton nga mandatory provident fund nga gin launch naton no under sa bag-o naton nga Social Security Act of 2018. So may ara kita nga mandatory provident fund aside from the SSS nga regular nga contribution nga ginabayad kada bulan. Okay. So total yan ni ma'am medyo dako-dako na siya no. Dako-dako Ara na sa- siya sa 4,200. Yes. Ano na siya ya? Kada bulan. SSS lang na siya ya ma'am nga ano nga premium plus 30 pesos pa sa EC nga ginabayaran sa mga employed kag self-employed naton nga members. Members. Okay. So kadtuan tabi inang nabatian ko man, pero actually nabatian ko ginako na parte na sa WISP. Yes, Ah, ma'am. ano nang WISP kon Workers Investment and Savings Program. Niya tawag Oo. na siya ma'am nga WISP. WISP na oo. siya? Ang gin-launch ni siya sang January 2021 under sa bag-o tang SSS law Republic Act 11199 kung sa diin nagadugang kita no ang mandatory provident fund may ara kita na schedule Tito Wilms ang kutob sa mga members naton nga nagasweldo or nag-income at least 20,000 a month may ara na siya nga corresponding mandatory provident fund. So the same na siya Japon may sharing ang aton nga employer the same rate 9.5% kag 4.5% para sa mga empleyado naton. So dugang ni siya no nga benefit para sa aton nga mga members para sa ilang nga final claim. Pareho na ang total disability claim, retirement kag death benefit. While labot sa aton nga SSS regular program bali mama ano ni siya in addition sa ilang regular nga pension. So tanan nga mga members naton nga naga sweldo at least 20,000 a month kag including ang mga self-employed members naton automatic ni sila no nga members sila sang WISP nga program sang SSS. So may ari ni siya nga equivalent no aside from the 2,800 nga SSS nga ginabayaran may ano ni siya may parehas na kung ara ka lang sa pinakanubo nga 20,000 may additional ni siya nga 70 pesos nga WISP nga mandatory provident fund. So ang sharing sina 47.50 sa employer kag 22.50 naman sa ano natin sa At least employee. klaro sa mga Yes, ma'am. employed nga mga miyembro, no? Okay. So ang pinakadako yan na ma'am ng ang 950 sa 30,000 na nga bracket kag 450 sa employee. So 1,400 plus the 2,800 nga ginabayaran nga SSS contribution plus the 30 pesos nga EC. So dako gid siya no, pero ang iya ni siya ma'am nga pondo sang WISP ni siya separate ni siya kay kundi ang aton nga SSS nga contributions nga regular agakado na siya sa common fund naton kung sa diin ginakuha ang mga benepisyo nga ginahatag naton sa aton nga mga members. Ang kakatabo niya sa WISP o kon Workers Investment and Savings Program tanan nga nagabayad sang ilang provident fund separate na siya nga fund kag ang proportionate na siya ang income da nga ma-earn sa sina nga fund proportionate na siya nga ihatag as benefit sa mga members nga member or WISP. nagahatag sang WISP nga ga-contribute sila sa WISP program. Pero nakahibalo naman yung mga miyembro sini pati sini yung WISP mga ini. Yes, ma'am. Kay sang 2021 no, gi-introduce na ni siya naton kag automatic man ni siya deduction sa mga employed naton nga mga
At least bigla members. Miss Cherise bigla na-refresh tabla, especially sa itong mga palangga nga mga tagpalamati nga ara subong ara sa ila balay nga nagaupod sa ila sini mga transistor radio kag sa mga nakaupod man sa iton sa FB live no live streaming kadamo na karon sa ila mga palamangkutan non, but anyway entertain ta ng ila sini pwede nyo gid mapadala ang inyo sini mga palamangkutan non sa iton sini text hotline kabalo naman kamo 0963-757-0874 again 0963-757-0874 kag ang mga naka-online man dira ara nga atong chat room pwede gid kamo dira makasend sang inyo sini nga mga questions no about sa social security system. At least sa karon bisan paano na-refresh na ton sa ilang natungod sining WISP Yes, ma'am. Workers Investments and Savings Program na may ara gali sina na may ara gali sina at least nga na-explain mo sa liwat kag mangin klaro man sa paghangop sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati. Pero may isa pa gid kung bala ka question na Miss Cherise mo Yes, magluwas sina. Paano man, no? Let's say, for example, individual contribution. Paanong pag-process ang bayad sinaman? So, starting no 2018 January, gi-introduce naton sa website sang SSS nga magpa-register ang aton nga mga members, tanan naton nga members, kag pensioners sa dapat mayara sila may .sss account. Dapat nakarehistro sila sa SSS website ang www.sss.gov.ph. So dira Tita Wims makita na da nila ang ilang nga tanan nga contribution nakalatag na da pati employment history nila, kung naka-file sila sa mga loans nila makita na nila ang balance or pati yung status ang ilang application. Makita man nilang payments Yes. nila. Oo. no? Pag kung magbayad ang aton nga member, especially individual members naton, kaya lang nila mag-generate sang gitawag ta nga payment reference number o kon PRN. So, dra na da ma'am no mag-generate sila PRN, mapili na da sila kung ano nga mga bracket kay may ara na da siya automatic kung pila ang amount nga nagagwa kag makabayad ang aton nga member makapili sila either monthly, quarterly or semi-annual 6 kag months, pwede man advance sila 1 year nga pagbayad. So once magbayad na sila sa ilang contribution no or naka-generate na sila sa ilang PRN nato nga ginatawag, Okay. i-print out na nila in 2 copies ang kay ara lang man nada siya ang data kung SS number sa member, ang ngalan niya, kung ano tong applicable dates nga bayaran kag kung pila. Online? Yes, ma'am. Are na, Oo. okay. So, pag generate nila, makita na nila, daw mayara na siya statement. Amo na siyang dalon nila sa mga payment center naton or sa mga branches naton, mayara pa kita subong sa tellering section. Damo gali Yes, gali ma'am. kita pwede bayaran magluwas mismo sa opisina sang SSS. Yes, no? ma'am. Oo. Mga magluwas mga ano man may pwede sa bangko? Pwede sa bangko. Na, Mayara okay. kita mga accredited nga banks. Yes, oo. Mayara man mga co-op kung diin sila nga member, may iba na nga mga co-op or organized group. May mga kita collection partner agents. Mayara pagid ang electronic payment facilities, ang Paymaya or Maya na siya isubong, ang GCash, kag ang Shopee. Mayara makita sa mga online payment sa mga banks naton. Ang Robinsons Bank, ang Union Bank of the Philippines, kag ang Security Bank. Ay, Kag- almost gali. Oo. Tita Wims, ang aton nga non-bank collecting partner, ang Sabayad Center na bala naton. Makita na siya sa mga stall sa iban nga mga malls man. Kag pati nga sa SM Mart. Kag ang Okay. mga alternative payment na bala naton na mayara sila. makabayad na ang members. Basta may dala lang sila nga PRN nila. Oo. Kag kung lang tawon bila naton Miss Cherise kay tungod kun diri kita mismo sa opisina sa SSS magbayad portik na mo damo Yes, mo no porting pilahay gisa matakaan ka nila. So nami may ni siya nga action nga sa diin may ara choices ang aton Yes, sini nga mga miyembro no may ara sila choices kung diin sila magbayad. Importante lang ilang mga resibo taguon nila, di ba la? Kag ang mayara pagkikita ma'am no kay kundi ang SSS mayara kita sa mobile app. So kung maka-download na ang atong member mag-login sila, mag-generate sila mismo dira sang PRN, may option na sila magbayad. Either GCash, Maya or pati ang credit card galing kay may ara lang minimal nga fee gina-charge ang mga payment facilities nga ini.
So Okay. do kahapos lang kag ginapadala lang through email ang ilang OR man. Okay. Okay man na siya. Pero dali gid lang kay nga aton sini oras alas 2:23 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang mga ka-aksyon, ha? Mabalik pa si Miss Cherise kag si Tita Wilma pagkatapos sini. This portion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips sa mga online sellers, magsasaka, mangingisda at delivery riders. Magrehistro na sa SSS bilang self-employed member for as low as 570 pesos monthly SSS contribution, tiyak ang proteksyon para sa inyo at sa inyong pamilya. Bukod sa maternity, sickness, disability, retirement, death at funeral benefits, may loan privileges pa. Kung work-related naman ang pagkakasakit o aksidente, may dagdag proteksyon din na employees compensation. Para sa buong detalye, bisitahin ang www.sss.gov.ph o ang SSS social media accounts. Alas 2:26, Action Radio Philippine Standard Time. Okay, padayon kami ni Miss Cherise sa usapang SSS sa karon niya nga hapon. Baw kasadya lang ang ila sini mga panamangkutanon ara ho sa aton sining chat room kag sa aton man nga text hotline pero dugi-dugi tagaan ginanamo ni Miss Cherise iyang panahon. Gamay lang recap sa amon sini na istoryahan antes kami nag-commercial kaina ang natungod sa contribution sa SSS no ang hulog kun pilang minimum kun pilang maximum kag natandog man ni Miss Cherise ang natungod sa WISP, no? Kung ano atong Workers Investment and Savings Program na. Kag isa pa gid nga dugang namon nga natandog ang natungod sa proseso sang pagbayad sang kontribusyon sa mga individual nga miyembro iya sang SSS. Kag dira nato nahibaluan nga hindi lang gali pwede nga sa SSS lang kita magbayad kundi damo pagid kita alternative nga makabayad nga hindi kita mabudlayan nga mga miyembro sang SSS nga hindi tatubal mag pila kag maginutok mismo sa opisina sang SSS. Pero may dugang pagig kuya Miss Cherise nga pamangkot na para naman sa mga miyembro sang SSS paano na nila mapuslan ang ilang mga contribution sa SSS man? I'm sorry, dili lang. Oh, sorry, Gedo. So, diri sa aton sa Pilipinas, ang aton nga Social Security System, isa ni siya ka-defined benefit scheme. Kung sa diin, ang tanan nga contribution sa members naton, kag ang investment nga mga income, no,
kung diin to kay kundi ang aton nga may ara kita fund kung diin nagasulod ang contribution sang tanan nga ginahulog sang members naton pati ang gina-invest no sang aton nga investment sector group amo na sila ang naga-manage sang fund sang SSS dra na daga sulod man kag ti mayo gid ang ila actually tita Wilma nga pag manage ang aton nga fund kay tungod kadako na sang na-earn ni naton sa mga investment naton. So ang isa as a social security no nga protection sa mga members naton ka sa beneficiaries gintawag ta siya nga social security kay ti ang mga members naton bala subong nga mga bata pa amo na sila ang ilang nga contribution amo na siya ang nagabayad no sa mga pension or sa benefit naton nga sa mga pensioners naton. So amo ang aton diri nga system ang kung diin bala ang strong naga-subsidize ang weak kag ang mga bata or mga younger generation ang naga-subsidize naman sa mga pensioner naton. Sa mga pensioner naton. Sa mga tigulang. Ay ho, tiambo naman siya nga kada hulog sang tag sa mga miyembro may katumbas nga benepisyo. Ninyo ginapagkalipatan ay abin nyo lang. No, at least bisan paano bala Miss Cherise naman tagaan naton sila ideya. Kag ma-inspired ang mga wala gana ay ambot lamang dira sa inyo. But anyway, pwede ta siguro Miss Cherise matandog gamay, na? Pwede ta matandog gamay ang pila ka mga palamangkutanon. May-ari diri kita mga palamangkutanon na tungod iya sa SSS. Pwede tunga ta na tungaon ta imo ang sa atong sa ni chat room ako diri sa atong text hotline abi mo lahog-lahog ni mga palamangkutanon nila. Ari di anay ako nuna no. Siling ni 0152 ba good job Tita Wilma may SSS refresher sa program mo. Make sure nga well guarded ang contributions ta dira tita. Bauti salamat gid na kag siling man din ni 4972 Tawe, good PM. Ask kay ma'am, san o pasaka pensions? Okay. So, may ara kita sa 2017 way back na Tita Wilma nga nag-increase kita across the board sa tanan nga mga pensioners naton, retirement, surviving spouse nga pensioners, total disability pensioners, may ara kita increase nga 1,000. So, supposedly, first tranche to siya. First tranche. So, dapat may second tranche pa siya. Pero wala to siya na dayon kay wala may napirmahan. Nagwa na lang to ang previous nga administration wala gito na pirmahan ang second tranche. Sakto gina Miss Cherry sa munang ginahambal ko permi kay ara gina-permi sa atong text hotline. San o pati ta Wilma ang second tranche hulat kita kun anong announcement sa hindi man kita makahambal sa kun ano kinanglan opisyal mo di bala. Amo lang na sa 4972 at least tayo nabatian ninyo ang sabat from SSS. May ara ka da? Yes, Tita Wilma. May ari siya no. Tita Wilma, ask ko lang bahin sa 4.5% nga increase sa premium contribution parehas lang na sila sang aton nga mga senior citizens kag naka-empleyado. Do hindi ko mag-gets ang question niya. Pero ang clarify ko lang no, ang aton nga increase is 1% lang nga point. So ang ginahambal niya na nga 4.5% share na siya sang employed naton nga mga member. So wala siya gin-shoulder sa member naton ang 1% nga increase kundi ang employer naton ang nag-shoulder sini. Ugaling lang Tita Wilma ang aton nga mga individually paying members amo ni silang self-employed voluntary members naton ang non-working spouse kag ang OFWs since wala sila employer sila gid ang mabayad or ma-shoulder sa bilog nga 14% nga ano nga so at least klaro. Yes. May dugang ka pa da. Oo, isa pa gid. Isa pa da. Okay. Paano maghulog ang kasambahay nga nagasweldo to 4 to 5,000 per month. So the same ni siya actually ang aton treatment Tita Wilma sang regular nga employee sa businessman no or ang household employer naton. So dapat sa mga household employer nang i-report gid nila no mapa-register sila sa SSS kag i-report nila ang ilang nga mga household employees or kasambahay. So kay ang SSS before pagidya na intulo ang kasambahay law may ara na kita ya household nga gina-cover nga mga empleyado. So the same ni siya dapat naka-register online or hindi naka-register sa SSS as household employer ang amo kag i-report nilang ilang nga kasambahay. So the same sila sharing ang regular kag ang household pero dapat employer. ang ilagid employer dapat ang ilagid ang employer. Oo.
So Okay. makadto lang sila sa SSS branches naton. Pwede sila kakadto sa account management section para makapabulig sila kung So, paano magpa-register. Tinabatian yung sabat ni Miss Cherisa. Mayari ko di Miss Cherisa, halin kay 2720. Good PM, ask lang ko kung qualify pa ko sa ginhatag ni Duterte nga 1,000 pesos. I'm retired and turned 60 last June 2021. Thank you. Yes, Oh. kutob sa nag-file retirement nila ang 2017 to nga increase, na-include na to siya tanan nga mga feature pag nga ma-file sang retirement. At, hindi to hasta pa siya ang mga mag-retire, mga Tita Wilma, retire. oo. So, Yes. aside from the basic nga monthly pension, plus the 1,000 increase sa Okay. 2017, nadalagi na sila. Okay, so nabatian nyo na ha. Ikaw kung retire ka na, may plus na siya nga 1,000 pesos kung pilang computation nga mangin monthly pension ninyo. Yes, Okay. Siling na 8196, good PM. Ma'am, nabudlayan gid ko personally mag-online. 59 years old na ko. Kag keypad lang akong cellphone. Pwede ba ako makakadto personal sa SSS para mag-process? Thanks, gid ma'am. Yes, Tita Wilma, may ara kita sang ginatawag nga e-center sa kada branches naton sa SSS. So, sa diri sa aton no ang Division 1 naton may ara kita 9 branches, 7 diri sa Negros Occidental, 2 sa Negros Oriental. Sa kada branch naton may e-center kita kung sa diin may mga at least na 5 to 10 nga depende sa branch in charge nga desktop computers nga gina-offer ta na nga magamit sang aton nga mga members kag pensioners kag may gina-assist na sila sang aton nga personnel nga SSS employee. So especially sa aton nga sa nagpadala sa iya nga question, kadto lang siya no sa aton nga SSS branch kung dili siya sa Bacolod or sa Bacolod East. Number coding lang galing. So when we say number coding, anong basihan nila sa number coding? Basihan nila ang last digits ng ilang SS number. So kung naga-end siya balatita 1 or 2, every Monday ng ilang schedule magkadto. So 3 kag 4 naman niya nga naga-end nga SS number, Tuesday na siya, Wednesday for 5 and 6 and so on. As a 9 kag 0 sa Friday. Until Friday. Oo. So kadto lang sila to last digit gali. Let's say ang Monday 1 and 2. Last digit. Tuesday 1 or 2. 1 or 2. Ang Tuesday 3 or 4 na mga muna. So 1 and so forth hasta sa 10. Tiyan na nabatian nyo na. So 8196 kung diin ka man nga parte sa Negros Occidental, kung diin man kadto ka lang kami ara man sa mga branches nila, no? Pwede ikaw makakadto personal, ha? 8196 may ara ka da, Miss Cherise? Yes, ma'am. Ang may-ari di siya, no? Ano ang himuon sang wala pa nakaparehistro? Ano ang mga requirements? So, duwa ni siya nga possibility nga question niya. Ang rehistro kung wala pa naka-apply SS number, may ara kita subong wala na siya kadto sa branch naton. Kay online na siya tita ang application. So makadto lang siya sa www.sss.gov.ph. May ara na no SSS number yet, click lang na kag dapat ang importante nga may ara siya bala copy sang iya birth certificate kay para matamdan niya kung ano to ang data sang iya birth certificate, dapat amo man siya ang gina-encode niya online para hindi siya bala magka-problema later sa iya nga record sa SSS. So pwede siya gali makapamember online? Yes, ma'am. Oo. Di kahapos na lang gali sina as long nga may ginauyatan kamo nga mga requirements na kinahanglan nun tifo man man na picture man lang na nila i-upload, yes, so i-scan lang nila. Na-scan ninyo. Nga clear copy. Kaya tingin na pa-upload na siya. Amo naman ang kalik kahapos. Gaya importante kasi ang balya to ang nagkikinig keypad lang ko sorry. Pero pwede to siya amo na kung sa personal. mga members naton nga wala yung sang device, pwede sila kakadto sa. Okay, siling naman ni 14883, good PM. Pataasan ko akong remittance. Madako man akong pension sa ulihi, volunteer ako. Yes, importante ginaano sa aton nga pag-compute sang benefits naton, nagadepende ina siya sa amount nga ginahulog ta kada bulan kag ang kalawigon sang hulog naton. So definitely kung lawig na siya nga nagahulog sang iyang premium contribution sa SSS kag ara siya sa maximum, taas man na or dako man na nga benefit or pension ang makuha. Ang makuha. Timera ka pala. Yes, may ara sige, bayluhan nilang takila mo pa diyo. Ang question niya nga kung may ara siya SSS ang una, kag subong wala yan na nabayaran, pwede madula ba lang iya account. So sa SSS, wala na kaka-deactivate
ang aton nga membership. Basta nakahulog ka to sa una, kag maski nag-stop pa siya, no, pwede gyud sa Japon ka amo lang nagaling tita kung may gap na siya bala before, kag voluntary lang siya ya, or continue lang siya ya bayad, hindi na nato mabayaran ang nagligad, so subong na lang ya nga mga bulan niya mabayaran ang iya nga contribution. Okay, sa una mo nang ginahimo nila, no, ang ilang lakaang ginabayaran nila para matabunan, subong nila hindi na siya pwede, subong yan. So klaro ina. Okay, may ari naman diri halin kay 4913 siling niya, ang mother ko ma'am, ang iloy ko 84 years old na. PWD hindi nakalakat ma'am. Makadto pagit sa SSS kag mapa-confirm. Akop na siya, no? Akop, ang akop guwa ta niya, subong oo. ang mga surviving spouse naton. Pwede na sila may ara kita nga nga maka-apply sila akop, basta may ginafilapan lang sila nga akop Nga form, form. kag may ginasubmit sila nga requirements naton. Mapadala nila sa SSS. Pwede na nila lang kay para matawagan sila or video call. Kay ma-confirm gid nga ara pagid sila pala tita. Okay, at least klaro na 4913 ha, naintindihan mo na ina ha, ngambal ni Miss Cherise. Okay, isa pa 7861 siling niya Ma'am Wilma, may pag-asa madugang madugang ang pension 2,000, mahimo 3,000. Salamat ni Tan Yunes ang La Carlota ni baw nga anak ikaw. Mang siling may isa na ta 2,000, ang 1,000 nga ginapaabot nyo gani way paklaro. Mama 2,000 pagid ka baw. Daw wala nagiguri sa bat sina si Miss Cherry sambal mo nga 3,000 pa. Oo. Okay, daligid lang alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time. Don't worry sa mga nasend ninyong mga questions. Mabalik pa kami ni Miss Cherry sa pagkatapos ni. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. Work-related naman ang pagkakasakit o aksidente, may dagdag proteksyon din na employees compensation. Para sa buong detalye, bisitahin ang www.sss.gov.ph o ang SSS social media accounts. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:44. Padayon mo ng usapang SSS o usapang SSS so ng Action Radio Bacolod kag syempre ang inyo alagad Tita Wilma Sugaton upod man kay Miss Cherise Avila, ang Regional Communications Officer ng Social Security System. Kag syempre katapusan to na mong topic ano tong kag-ina no kung paano mapuslan sa mga miyembro ng SSS ang inyong mga contributor ginabayad sa SSS gintalakay ni Miss Cherise para sa inyo kag syempre naguluwa ng inyo sini mga palamangkutanon baka damo sa ila pa namang utanon. Okay, talupang doon namo na ni Miss Cherise sa sininga hapon sa kutuman sa amon masarangan pero kung hindi man namon masabat, don't worry sa mga maabot nga mga edisyon episodes pagid. Diri sa usapang SSS amon gid ina malabutan. Okay, so kadtuay naman namon ang dugang pagid nga mga palamangkutanon online kag sa mga nagapadala sa ila mga palamangkutanon pagi sa iton sa text hotline. Sa gyapon pwede ka mo magkapadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga nakaupo naman sa FB Live, ara lang ang aton sa ni chat room. Ba? Siling ni, Ruchel Fulgencio, Susana, Tita We and Ma'am Cherise, ga-monitor lang kami di sa may barangay Pandanon, DSB. Mayong hapon lang da sila. Mayong hapon lang kuno kay Ma'am Cherise dira. Okay, Ma'am Cherise, imo pa da duga nga pala man ko tanon, antes naman ako. So may-ari din no, ang question niya nga kung sa iban siya kuno nga lugar sang una nakarehistro sa SSS kag subong ari na siya sa Bacolod. Pwede lang siya kuno kag gihapon ka proseso diri sa pinakalapit nga SS branches. So gina-encourage siya gid actually ang mga members sa Tita Wilma nga mag-file sa pinakalapit nga branch sa ila. Pero mayara kita Japon policy nga file anywhere na sila mo ang mga members naton. At the same time Tita Wilma since mayara kita online no nga SSS website gina ano taman ng mga members naton nga magpa-register sa SSS website sa ilang my.sss account para maka-check sila sa ila records simple verification lang kag pati ang filing gid mismo sa mga benefits naton ara naman sa online kalabanan. Okay. Basta kabalo ka lang sa magsulod-subong sa online. Hindi, ma-OT ka lang. Pero kung daw senior na gano'n, matinalakon. Mapatudlo sila, mapatudlo ka mo, sila kung may sa apo ka mo daw, may bata family, ka mo nga expert sa mo sina, patudlo lang. Kaya wala imposible kung mo, basta interesado ka lang nga matunayan. Okay, siling din ni 3716, mayong hapon Tito We. Ang remittance ng mister ko, 125 months na. Gusto namon sigihon kay 53 pa lang siya. Yes. Gusto namon padakoon amon pension sa ulihi. Ano amon himuon? Taasan amon remittance? Pwede gid no. So 53 years old pa lang siya ta. Pwede na siya ka pili no sang iyang contribution. Hasta na siya nga bracket hasta sa 2 steps nga bracket. Any gali kay wala pa siya nga kalabot 55 mo kay miyara kita nga ginalimit na bala so at 53
pwede siya kapasaka Sang gusto iyang siya monthly mag-maximum mo. contribution. Kag Okay. tilapit naman lang, hindi maging nga lapit no, pero at least bala naghatag na siya allowance niya nga madako ang makuha niya nga pension kung Okay. subong pa lang ma-continue siya hulog sa pinakataas nga bracket sang contribution. Okay. So, 3760, nasabat ng pamangkot mo. Okay. Isa pagkiyad. Tita, pwede ka pamangkot. Mahatag pa sang SSR. Nasabat na nakagina ni Miss Cherise. Ako mahatag pa ang 1,000 pesos sa pension. Na 0197, nasabat na niya ina. Miss Cherise, may ara ka pa din, Yes, ma'am. Hari siya no, kung hindi siya kuno kabayad contribution niya on time, may penalty kuno balaihan. So sa mga individually paying members naton, self-employed, non-working spouse, wala kita naga-penalize. Pero kung maglapaw na sila sa deadline, hindi nila mabayaran ang ilang contribution sa nagligad. So parehas na pwede sila ka quarterly kag monthly nga bayad. Susubong January 13 pa lang tita, pwede na sila nila mabayaran ang last quarter 2022. So October, November, December until the end of January pwede na mabayaran sang aton member. Pero kung sa mga members naton nga gusto luyag mag-apply for ang short term naton nga benefits para isang sickness kag maternity, mas mayo dapat bayaran nilang ilang contribution within the quarter para ka-avail sila sang short term nga benefits. Batian mo na, muna. Ari di ka inaw, may ari ko di si Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma and Ma'am Cherise. Pwede maka-avail ang member who gave birth last year pero naka-stop siya payment monthly contribution. Thank you and God bless. So kung last year siya nagbayad, dapat may ara siya 3 months, at least 3 months nga hulog. 1 year prior sa semester of contingency niya. Okay. Mabot silingon kung, say for example, lang tita, no, kay siya nagatag kung ano nga bulan siya nagbata. Sample lang December 2022 siya nagbata. Excluded sa computation sang benefits sang maternity, kag sang sickness man ang July to December 2022. Ang qualifying period nato na ginalantawan nga dapat may hulog siya from July 2021 to June 2022. So maisol siya 1 year from the semester sang iya nga pagbata. So dapat may minimum to siya nga 3 months. Okay. Amo na. Pero masapos pagid bala subong ta nga mabalaan sa member naton kung qualified sila sa ilang nga mga benefits nga gusto i-file, sickness man kung maternity, kung magpa-register sila online kay sa aton magwa na mo mag-apply sila, mag-click sila apply for, say for example, maternity, na magwa na dayon kung eligible sila, kung maka-avail sila, kag kung ang rason kung hindi sila maka-avail. Kinanglan tutong linggid. Yes. So, sa pag-online, tandaan nyo na mga seniors. Ma'am Elizabeth, matutom niya sa Ma'am Elizabeth nga daan. Okay, may ara ka pa da, ma'am? Oo, ma'am, no. Ang ari siya, mamangkot siya tani, kung 11 months pa lang kung nabayaran niya, that's on wala na siya kabayad. Subong 63 na siya kung pwede pa ma-applyan. So, medyo taas ni siya ang taklaro niya nga labuton ang 120 nga contribution since 11 pa lang. Pero kay subong bitid, makita ko sa iba ng mga 63 years old, mayo pa man bala. Kung masarangan pa nila maghulog. Hindi ba pinapalahan na? Oo. Kung masarangan nila hulog kang malabot ang 120, pwede gid. Oo. Pero ang amon lang yang gina-advise sa mga members nga kung hindi naman gid kag continue nila bayad, especially kung may ara pa sila beneficiaries bala ang ilang legally dependent nga spouse, kag kung may minor sila nga dependents. So, at least kung hindi na sila ang member maka-avail sang benefit nga retirement, ang death benefit pwede ma-avail sang iyang legally dependent spouse kag minor dependents with at least no minimum of 36 monthly premium contributions. Okay. Siling naman din rin 5526. Ma'am Wilma, labandira ako. Luyag ko magpa-member. Wala ko galing birth certificate. Ano himuon ko? Wala siya namba kung pila edad yata, no? Wala nambal. Basta so, labandira lang ko na siya. Labandera siya, pwede na siya sa self-employed naton. Self-employed. Kung wala pa siya SS number, mag-apply siya sa SS number sa website naton. Di kay way sa gani kung birth certificate as requirement. Ang nami sa SSS ta, kung wala ka pa requirements, pwede ka namon ma-issuean sang temporary nga SS number. Ginatawag lang na siya naton nga temporary kay tungod nga wala pa niya na submitan sang documents. Pero ang SS number niya nga issue sang SS
SSS, ano na siya, lifetime na siya. So once masabitan nila sang documentary requirements, amo pala na sila maka-avail sang benefit naton. Okay. Pero at least nakapa-member na siya, kag nakahulog na siya. May time pa siya balata nga magkuha sang iya birth certificate. Nabatian mo na ha? 7526 bisan wala pang imo birth certificate pwede ka gin makapamiyembro. Yes. Pero kinahanglan ang imo requirement i-submit mo I-process gid na i-process mo gid ina para nga mangin official ikaw, mangin official ka nga miyembro sang SSS. Okay, good PM, always gid ko monitor Action Radio. Lucy Udtuan, Central Mao, Bago City. Good afternoon lang daw, 4972. Ma'am, thank you gid sa sabat sang pamangkot ko. God bless you. Ma'am Wilmar kag Ma'am Cherise nga taga SSS. So, 4913, salamat gid. May ara ka pa na? Ano lang ta, PR tata, no? Mabasa lang okay, ko. pwede Kadali gid. lang gid. So, SSS welcomes new President and CEO. Former Social Security System President and CEO Michael G. Regino turned over the leadership of the SSS to newly appointed Acting President and CEO Rolando L. Macasait in a ceremony held last January 10, 2023 at the SSS main office in Quezon City. In his message, Regino expressed his support to Acting President and CEO Macasait and the SSS, encouraging them to set a higher standard of excellence for the benefit of Filipino workers. In response, Macasait acknowledged Regino's efforts that steered the SSS to new heights. He vowed to continuously build on the institution's path of growth, look for new ways to holistically improve the institution, including its workforce, and work doubly hard to provide current and future SSS members and their beneficiaries with meaningful social security protection. Macasait is the 20th President and CEO of the SSS. He will now be responsible for the general conduct of the operations and management functions of the SSS, carrying out its programs and implementation of the policies of the Social Security Commission, the highest governing body and policy-making body of the SSS. Also, he will take on the role of Chairperson of the SSC. Okay. So, may bago kita galita no nga President kag Chief Executive Officer sa SSS, si Mr. Rolando Macasait. At least, napabalo na ito ng atong mga miyembro sa SSS nga may bago na. No? Yes, nga presidente ang Social Security System. Okay? May ari pa di ma'am, pwede pa. Dali na lang. Follow up yan niyo. Ma'am, follow up lang. Wala na upod ang 1,000 sa computation ko. What will I do? Paano na hambal nga wala man? Kaya actually balata sa mga pensioners naton, once mag-register sila sa online, sa SSS nga may .sss account, may harap tada claims inquiry. Oo. Pwede da maklik, ma-check na da kung saan nag-start ang iya nga pension, kung pila ang monthly niya nga benefit, ang basic kid bala. Kaya ang gagwa na data ang basic monthly pension. So kung ano tong gagwa ang gasulod sa iya nga savings account, makita niya. may additional gina siya nga 1,000. Sabat na. Very useful nga programs ang SSS. Pareho ka beneficials. This is my life, Tita Wilma 0152. Salamat gid, ha? Okay, relax lang dali lang. Mabalik pa kami nga duwa ni Miss Cherise tapos ani. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is My Life. This is My Life, magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog
kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. Ligid lang. Sa siningabahin mga ka-aksyon sa itong sa mga palangga ng mga tagpalamati. Away nakita choice, gusto pa man natin basahan ng iban pagin nga mga palamangkutanon, iban nga mga mensahe sa itong text hotline kay sa FB Live sa chatroom naton. Don't worry. May bandason pa kita nga episode, no? Sa dason na naman nga Biyernes bantayan ang usapang SSS dili lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Upod siyempre kay Miss Cherise. Miss Cherise? Thank you, Tita William. See you next week, Yes. Friday, sa aton nga mga pensioners, mga members. Magtutok lang diri Friday 2 to 3 sa hapon. Okay, may damogin nga salamat. Okay. So, sa aton mga palanggang mga tagpalamati, standby na sa aton may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Hibaloon ang nagkalain-lain ng mga programa kag benepisyo sang SSS. Updi kami liwat sa masunod nga simana. Dari lang sa Usapang SSS. Kada Biyernes, las 2, tubtob las 3 ang hapon. Kaupod si Aksyon Wilma Sugaton. Dari lang sa Aksyon Radio Bacolod.